Mapuso sa student teachers naman gikan sa Bacolod City College, ginbakigbahin sa mga CICL kung children in conflict with the law ang ilang mga ihibalo sa negosyo nga makabulig sa ilang pagbago. Yaring balita nga itong gintuka. Ang ining Reformation Center sa Bacolod City ang ginakabing ng safe house para sa mga minor de edad nga involbado sa pila ka mga kaso. Sa idalom sang Social Development Center sa syudad, diri sila ginagiyahan agud magbago o kung ginahatagan sang second chance. Mas naging inspired ang children in conflict with the law o kung mga CICL sang ginhiwat ang Education for All program sang student teachers sang Bacolod City College. Sa 11 ka mga CICL, 3 ka junior kag 1 ka senior high school ang ginpaidalom sa modular setup nga nakasentro sa pila ka basic entrepreneurship course. Ang amon man estudyante sa BCC because teacher education students are not only man yung for academic yung sharing sang ila ideas here. Kaya as the future teachers, they should be also prepared in other aspects. We can share man also our knowledge nga kakatunan sa school. And then, so syempre, as a future teacher, kailangan man naman maging flexible enough balat. Good grooming kag health access naman ang ginpakigbahin sang student volunteer nga si Sam. Hindi tanan nga mga bata gusto ubrahon something ilang mga sala subong. Hindi na nila, why na sila, iban sila wala sang choice, hindi ubrahon na. So, I believe nga second chance is very good para sila. Bungod sini, natagad sa paglaom ang mga CICL. Kung may ara nga nag-reach out diri sa mga kabataan, kaka-feel na nila nga damo man kapalangga gali sa ila, nga importante man sila sa sosyedad, kag thankful gina sila kayo nga may mga tao nga gabulig. Plano sang grupo nga ipakigbahin man sa barangay ang pareho nga programa, hindi lang sa mga CICL, kundi sa mga biktima man sang pagpang-abuso. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.